Magatipo naman ang nagkalain-lain nga grupo halin sa civil society sa Iloilo subong adlaw. Agod nga pamatian ang sentimento sa natuhay-tuhay nga mga sektor antes ang pag-deliver ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa giyang State of the Nation Address sa Consona karon sa hapon. Tawgon ini nga pagtiripon sa Iloilo nga People's Sona. Sa interview sa Bomba Radio kay Monsignor Meliton Oso, Director sa Haro Archdiocesan Social Action Center, iagin pahayag gusto nila nga mabatian mismo halin sa baba sang basic sector kung ano ang ilang nga kahimtangan. Suno kay Monsignor Oso, lakip sa ila gusto pamatian amo ang mga mangunguma, ang mga driver, ang mga manugpangisda kag iban pa nga nagaagkuwanta sa pagtimbok sa presyo sang gatong. Nauna naging siling sang Multi-Alliance Group nga kahublagan kontra korupsyon kon KKK nga alas 8 sini nga aga may forum nga pagahiwaton sa University of the Philippines kon UP Visayas Little Theater. Pasado naman alas 11 karon magaumpisa ang ilang nga protest march halin sa University of the Philippines Visayas pakadto sa Iloilo Provincial Capital Grounds para sa malipot nga programa. Ang nagaingos, ang nagaagwanta among basic sectors. Ang aton mga driver, namumuma, ang aton mga fisher folk, ang aton mga workers nga nagaagwanta sang mahal nga plete, ang aton urban poor, ang mga vendors, ang transport, ang aton mga pamatanon. Amo nang gusto namon iya nga mapamatian. Gusto man namon tani nga mabatian nga init lang man sang presidente pero bala namon hindi na pag-init lang. Gani kami iya sa Lunes sa aga dito sa Little Theater sang UP magapamati kami halindid mismo sa representante sining mga sektor kung ano gid ang ila kahintangan. Si Monsignor Meliton Oso, Director sang Haro Archdiocesan Social Action Center.